Ginbuyagyag ni former Senator Antonio Trillanes IV nga nagbato ng pamilya ni Duterte sang minilyon ka pesos halin sa ginaaligar drug lord kag naglabot ini sa 181.6 million pesos. Sa iya pag-atubang sa House Committee on Justice hearing, ginpresentar ni Trillanes ang mga dokumento nga nagapakita sang serye sang ginaaligar financial transactions nga naga-involve kay Samuel Sammy Uy kag mga members sang Duterte family nga nagalakip kanday Vice President Sara Duterte, anay Presidente Rodrigo Duterte, Veronica Kitty Duterte, Hanilet Avencenia, Representative Paulo Duterte, kag Davao City Mayor Sebastian Duterte. Ginaligar ni Trillanes nga mo ginhalinan sang pondo sang mga Duterte. Si Uy ang kilala bilang political contributor ni anay President Duterte kag alleged partner man ni Michael Yang nga former economic advisor ni Duterte kag involved sa kontrobersya sa Formally kag Pogo. Yari ang breakdown sang 181.6 million pesos halin kay Uy nga ginpaagi sa cashiers kag personal checks sa pila ka mga members sang Duterte family halin sang tuig 2011 tubtub 2013. Kay Vice President Sara Duterte, nagabalora sang 22.32 million pesos across 3 transactions. Kay Davao City Mayor Sebastian Duterte naman, nagabalora sang 51.58 million pesos across 5 transactions. Samtang kay Davao City 1st District Representative Paulo Duterte, nagabalor ini sang 38.81 million pesos across 4 transactions. Kay Hanilet Avencenia naman kag kay Kitty Duterte ang nagabalor sang 53.28 million pesos across 5 transaction. Samtang kay former President Rodrigo Duterte ang nagabalor sang 15.66 million pesos across 3 transactions. Nalikom ko ang mga sumusunod na mahalagang impormasyon na nagpapakita na si Sara Duterte at ang mga miyembro ng kanyang pamilya, kabilang na ang kanyang ama na si Rodrigo Duterte, ang common law wife ni Rodrigo Duterte na si Hanilet Avencenia, kasama pa ang kanilang anak na si Kitty Duterte, ang mga kapatid niya na si Pulong Duterte at Baste Duterte ay tumanggap ng pera o nag-encash ng daang-daang milyong halaga na mga cashier's checks o personal checks mula sa isang kilalang drug lord na si Sammy Uy, nakilala rin bilang Samuel Uy, gaya ng mga sumusunod. On March 17, 2011, nakatanggap si Sara Duterte ng 7,440,846.07 pesos mula sa drug lord na si Sammy Uy. Noong 25 October 2011, nakatanggap muli si Sara Duterte ng kaparehas na amount na 7,440,846.07 mula sa drug lord na si Sammy Uy. And after 6 months, nakatanggap muli si Sara Duterte, April 24, 2012, nakatanggap si Sara Duterte ng parehas na amount, 7,440,846.07. Ang total na natanggap ni Sara Duterte, mula dun sa drug lord ni si Sammy Uy ay 22,322,538.21